Wow! Kanami sang view subong ba? Do pareho kanami sang gina-expect ko subong nga matabo. Sa subong nga adlaw guys. Welcome sa amon nga eskwelahan. Dati dire kami naga-eskwela guys, pero hindi amo ini ang exact nga location kag hindi amo ini ka nami gid sang eskwelahan namon dati. Pero mahambal ko nga ka-special gid sa mga memories namon nga gina-treasure. Matuod nga medyo mabudlay kag ang amon nga sitwasyon dati compare sa subong ya nga time, pero mas mahambal ko nga mas manami nga na-experience namon ang amon sadto ka special nga mga situation kag mga memories. Sa subong nga adlaw guys, ari kita subong diri tungod nga nag-attend kita sa graduation sang akon nga manghod kag congratulations gid gali sa tanan-tanan subong nga nag-graduate nga batch 2024. Congratulations manay kag kabay pagid nga hindi ka gid mag-untat sa pag-serve kay God agud nga i-guide ka gid niya permi kag i-direct gid sa insakto nga dalan pagkadto gid sa imo nga ginahandom kag sa imo gid nga future. Thankful gid kami nga gin-bless ka gid ni Lord sa amon. Tungod sa imo, mas nga nakilala pa gid namon kung ano gid ang buot silingon sa pag-serve kay God. Bisan ano pa nga mga challenges ang mag-abot sa imo, basta nga hindi ka lang magkalipat nga mag-pray kay God. Balaan ko nga i-guide ka gid niya. Pagkatapos naman natin sa graduation guys, timing man nga nag-abot ang akon nga bayaw kag ginablos gani nga nag-decide kami nga maglagaw-lagaw kay hindi nagawa tama kainit kaya hapon na. Dati guys, kung maglakat kami diri sang una, puno gid sang luta kang amon mga tiil kung mag-eskwela kami kay dati hindi man sa amo sini kanami. Pero subong thankful gid kami kag bless nga amo na sini subong kanami sang amon alagyan. Wow! Lumayo haw daw pang handa gid ni sa graduation. Congratulations gali liwat sa tanan-tanan nga nag-graduate sang batch 2024. Kag thank you gid so much sa tanan-tanan nga nagasuporta kag nagtan-aw sang akon nga mga videos. Thank you so much guys. Until next time. God bless.